Sa police report, nakagwa na sa presuhan isa ka police officer nga ginalighan nagtuyo nga maghimulo sa isa ka room attendant sa pension house sa city proper sa Miyerkules nga adlaw. Sa interview sa Bombo Radio kay Director Police Colonel Wilbert Parilla sa Iloilo City Police Office, iyagin pahayag nga nakagwa ang police matapos ginakapyan sa ini kahapon Hunyo 11. Madumduman nga ang sospek kamo si alias Lee, 29 anyos, residente sa Lanao del Norte, kag-assign sa 602nd Company sa Regional Mobile Force Battalion, kag may ranggo nga patrolman. Sunod kay Police Colonel Parilla, na-file naman ang kaso nga attempted rape batok sa pulis. Pahayag Parilla, ang mother unit sang pulis nga mo ang RMFB magapanikain sa investigasyon angod sa administrative case nga pagatubangon sa nga mga police officer. Ginpahayag man niya nga posible makakasaserbisyo ang pulis kung mapapatudan ang alegasyon batok sa iya. Kinapasiguro man ni Police Colonel Parilla nga patas ang mangin investigasyon sang kapulisan sa nasambit nga hitabo. Sa subong padayon pang investigasyon sa Iloilo City Police Office angot sa mga alegasyon sang biktima agod matulid ang matuod nga natabo. We are basing on the allegation of the victim and then also with the circumstances na nakikita natin doon sa CCTV. Actually kung sa specifics to, hindi lang natin ma-divulge but may nakukuha tayong ng mga footages doon sa CCTV na yun din ang ginagamit natin. With the directive kanina ng ating regional director sa kanyang visit dito sa atin sa ICPO, pinaalahanan ng ating director ang lahat ng kapulisan na hindi natin tinotolerate whoever na magkasala among the members of the PNP. Ang kabayin sa interview sa Bombo Radio kay Police Colonel Wilbert Parilla.